Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon itulong sa inyo. Kagyaring aton top story subong nga adlaw, January 13, 2026. Landfill sa Bacolod gininspeksyon, I-Swim nagpasalig nga compact ang among nga landfill. Facebook page ang isa ka resort ging kopya pati na ang content kag nagbaton man sa mga bookings. Malapit sa 9 bilyones pesos ka balor sang Shabu para kuntani sa Sinulog Festival sa Kabangkalan City, nakuha sa bypass operation sa Bacolod City. Construction worker nga ng Hurikap, gingulgulan. Kag sa Good Vibes, handicrafts ng isa ka lolo ginkompra kag ginorderan pagit sang worth 50,000 pesos ka mga produkto. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga 1,000 man nga katapos ang pulis, militar kag force multiplier ang iga-deploy sa highlights sang Dinagsa Festival sa Cadiz City. Inisuno kay Mayor Salvador Escalante Jr. nga nagapatpat nga may mga 300 kakatapos ang pulis, Coast Guard kag Army ang iga-deploy sa highlights ng festival nga magasugod Enero 24 kag Enero 25. Mga 500 ang force multipliers. Sunod sa alkalde, mga kilala nga banda ang maga-perform nga nagalakip sang hail kag kamikaze. May mga kilala nga personalidad nga ginapaabot magaupod sa selebrasyon sa highlights suno kay Escalante. Pero wala na niya ginhingadlan kung sino ang mga ini bangod luyag man nila nga mag-upod sa kasadyahan. Subong nga selebrasyon ginkasugtan nga wala sa masyado nga sports activities bangod suno sa alkalde, plano nila nga itingog ini kag ibutang sa Sports Month sang city sa bulan sang Abril. Padayon ang pagpangagda ni Mayor Escalante sa pag-upod sa kahiwatan sa Dinagsa Festival sininga 2026. 15 million pesos ang pondo sa syudad para sa kapistahan. This coming 24 and 25 January will be the highlight sa atong Dinagsa Festival. So I'm inviting everybody na magdagsa sa siyudad sa Cadiz and enjoy the festivities. No? Remember, this is in honor of our patron, the Señor Santo Niño. Pero tini maghatag blessing si Señor Santo Niño as manifested sa mga developments sa City of Cadiz. So if you're there, I'm sure He will look after you also in your personal capacity. Kung ano man yung ginapangayo mo sa atong mahal na Diyos. Sa number 9, orientation sa energy programs kag workshop sa pag-harmonize sang LGU level permitting processes ginsakdag. Isa ka orientation sa mga energy programs kag workshop angon sa pag-harmonize ang LGU level permitting processes ang ginsakdag sa pagpamuno sa Department of Energy upod ang probinsya sa Negros Occidental. Suno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson, ang pag-harmonize sa LGU level permitting processes nga nagalakip sa mga business kag building permits, certificates of occupancy, kag letters of no objection, kag ang pag-integrate sini sa EVOS o kun Energy Virtual One-Stop Shop platform ang nagakakas sang pagkaguot sa mga energy projects. Ini ang isa sa mga rason nga nagapalas ay man sa mga investors kag ginakabig kun kaisa nga kabug-atan sa mga applicants kag mga public servants. Suno kay Mayor Salvador Escalante Jr. nga amo ang presidente sa Negros Association of Chief Executives, labing importante nga ma-synchronize sa mga permitting processes. Ang iningatikang ang ginpamunuan sa talatapan ni Anay Governor Rafael Cosculuela nga consultant for energy and environment sa probinsya. Kung paano i-harmonize ang process, ang permitting, business permit na process sa national government kag ang LGU. Kaya lain man ang sistema sa LGU, lain man ang sistema sa national government. So kakatabo, gadugay. O ga-create siya
problem sa mga investors. Ano ang guwabla na kapangita ang mga investor wala makamuga synchronize ang inyong proseso. Sa number 8, construction worker nga nang hurikap gingulgulan. Nagkadto Lunes ang kaagahon sa Sipalay Police Station ang 26 anyos nga lalaki kag nag-ako nga gingulgulan niya ang iya upod nga construction worker sa sitio Muning, Barangay Kabadyangan sa Sipalay City. Ang rason, tungod nga ginhikap sa 37 anyos nga si alias Mark ang pribado nga parte sang lawas sang asawa ni alias Christopher. Ginsiling ni Police Lieutenant Cipriano Lumanog III, Deputy Chief sa Sipalay PNP, nagainom-inom Sunday Mark kag Christopher sang nanugid ang asawa ni Christopher nga ginhikap ni Mark ang pribado nga parte sang iya nga lawas. Naakig si Christopher kag gingulgulan niya si Mark gamit ang pinangon. Gindala si Mark sa Sipalay City Infirmary kag karon estable na ang kondisyon. Suno kay Lumanog, wala sang kaso nga ginpasaka sa duha ka construction workers bangod sila ang nakaistoryahanay na kag posible mag-aareglohanay na lamang. Sa number 7, isa patay, duha pilason sa karambola sang duha ka salakyan kag motor. Patay menor de edad nga driver samtang pilason ang duha niya ka mga angkas sa pagkarambola sang SUV, canter kag motorsiklo sa National Highway sa Barangay Abu-Abu, Banwa sang Murcia sang Domingo. Suno kay Police Captain Hani Labaro, ang hepe sa Murcia PNP, padulong sa direksyon sa Bacolod City ang SUV kag ang canter. Apang ang motor nga ginasundan sang SUV nag-left turn gani naghinay-hinay ini kag nagpreno. Ang nagasunod nga canter ang naalang-alang kag nakabunggo sa SUV antes ini nagsaylo sa pihak nga lane kag nabungguan ang isa pagid ka motor nga nagapadulong. Ginamaneho sang 17 anyos nga babayi ang motor kag angkas sini ang duha pagid ka mga babayi nagaedad 17 kag 21 anyos, tanan residente sa Barangay San Miguel sa Murcia. Bangod sang impact, nagtabog kag nagdasok sa sulod sang kalog ang driver kag ang isa ka angkas. Gindeklarar nga dead on arrival ang lady driver samtang nagapaayo na ang duha ka pilason nga backriders. Suno kay Labaro, ginrelease ang driver sang canter matapos maglaps ang reglementary period sang iya nga detention. Sa number 6, 9 million pesos nga balor sang shabu nga para kuntani sa sinulog sa Kabankalan nakuha sa buy bust sa Bacolod. Duha ka miyembro sang Bugalon Drug Group ang nasikop sang katapos ang Bacolod City Drug Enforcement Unit sa buy bust operation sa isa ka subdivision sa Barangay Mandalagan, Bacolod City kagabi. Ginkilala ang mga gindakop nga Sunday alias Tata Ramir, residente sa Bacolod, kag alias Anthony, residente sa Cabancalan City. Nakuha sa ila ang 1,300 grams o kun 1.3 kilos ang ginasuspetsohan shabu nga may standard drug price nga 8,840,000 pesos. Pareho nga miyembro sa Bugalon Drug Group ang duha ka nadakpan. Apang si alias Ramir ang ginakabig sang kapulisan nga number 1 target listed drug personality sang Kabankalan. Ginsiling ni Police Captain Rosalino Pugoy, ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office, naga-operate ang Bugalon Drug Group sa 5th kag 6th districts sang Negros Occidental, lakip ng Kabankalan kag Bacolod.
Ginalantaw man nila nga plano kung tani ipasulod ang supply sa illegal nga droga para sa sinulog sa Kabankalan. Apesar nga nadakop ang leader sa drug group nga si Jing Bugalon sa Kabankalan sadtong Agosto 2022, suno kay Pugoy, may mga nabilin nga miyembro ang grupo nga nagapadayon sa illegal drug trade sa probinsya. Sa number 5, nagahaboy sang basura sa mga lugar nga hindi dapat bilinan sang basura ang kasuhan. Liwat-liwat ang pagpilak sang basura sa mga lugar nga wala dapat ginabilinan sang basura suno sa kay Bacolod City Mayor Greg Gasataya. Pareho sa lamang sa Memorial Park sa Barangay Alihis sa area sa Punta Taytay kag sa iban pa nga mga lugar. Bisan nga natinluan na ini sang International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated o kun ISWIMS, pagkasunod nga adlaw, ginabili na naman ini sang basura. Suno sa alkalde, iyagin manduan ang City Legal Office nga maghimo sang tikang batok sa illegal dumping sang basura. Sa tion nga mag-normalize na ang koleksyon sang basura, kinahanglan nga may dakpanay sa mga violator kaupod ang mga barangay. Dugang panigasataya nga nagatipo na sa mga dokumento ang CLO angot sa mga kaso ng illegal dumping. Kag kinahanglan nga mapatuman ang Republic Act 9003 o ang Solid Waste Management Act lakip na mga lokal nga ordinansa. Ginahinyo sa alkaldeng suporta sa mga barangay sa pag-monitor sa mga lugar nga hindi dapat paghabuyan sa basura agud mapunggan ang amo nga illegal nga aktibidad. Sado nga pagbalik sa pagbutang sa mga basura sa aton sini nga mga na-identify na mini dump sites. That's why we instructed the city legal officer to come up with strict measures to ensure Sa number 4, 43% na nga natapos ang nagapadayon nga construction sa Bacolod Public Plaza. Yara na sa 43% ang natapos sa nagapadayon nga construction sa Bacolod Public Plaza. Pagkatapos ini, igasaylo ang construction works sa Bacolod City Government Center grounds. Ang ini nga mga proyekto ang ginapatuman sa Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority o TIEZA. Samtang, ang City Government sa Bacolod amo nag-coordinate sa implementasyon sini. Suno kay Bacolod City Engineer Loben Ceballos, yara sa 300 million pesos ang kabugusan nga pondo nga igasto para sa duha ka proyekto, ang Bacolod Public Plaza kag ang Bacolod City Government Center. Ginpakita man ni Ceballos nga ang renovation sa plaza magalakip sa mga moderno nga pasilidad. Lakip na ang synchronized nga suga kag music nga ibutang sa 4 ka quadrants sang plaza kag ang padayon nga rehabilitasyon sang 4 ka fountain sa sulod sang plaza. Sa tion nga mahuman na ang pagpatahom sang plaza, sugura naman ang rehabilitation sang BCGC grounds. If you notice, 4 ka quadrants na sa, no? So ang 4 ni sa mga quadrants may mga nabutang na install ni siya ng mga different designs and lights nga daw sari-sari and Sa number 3, nagagamit ka sang social media para i-promote ang imo negosyo o konserbisyo, maghalong kay may isa ka beach resort ang nabiktima. Ginkopya ngalan pati na content kag nagabaton sang bookings. May report si Romeo Subaldo. Ang Nabulaw Beach Resort ang isa ka popular nga beach resort sa may banwa sa Hinubaan sa Negros Occidental. Sing holiday season, nakibot na lang ang management sang resort nga may nag-inabot nga mga bisita nga nagsiling nga may reservation sila. Sa ginusisa, nag-book ang kliyente sa isa ka Facebook page nga may kapareho sa ilang nga ngalan kag content kag mas damo pa ang followers.
Sa statement gikan sa resort, ilagin sila nga ang una nila nga Facebook account nga may masobra sa 40,000 ka mga followers ang nahack kag ginkambyuhan na ang ngalan. Dugay-dugay may nagtuhaw nga bagong account nga parehas gid sa ila ang ngalan, Nabulaw Beach Resort. Ang color lang sang logo ang naglain. Pati ang content nila ginkopya man halin sa una nila nga nahack nga account. Ang problema kay nagaran pagid sang ads ang peke nga account. Makapila na ka beses nila nga ginreport kag gina-follow up pero wala pa sang aksyon sa ilang nga reklamo. Gani nagaapila na lang sila sa publiko nga kung magtransaksyon sa legit nga account makigsugilanon ang Nabulaw Beach Resort second account. Siguraduhon nga kung magbayad online sa idalom ini sa ngalan sang resort kag hindi sa isa ka personal nga account. Kung magduda, mag-video call para hindi mabiktima. May pila ka mga biktima nga nagpalapit sa ila gani padayon ang koordinasyon sa resort sa otoridad angot sa sini nga insidente. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa number 2, Office of the Civil Defense nagpasalig nga priority nila ang recovery plan sa Kanlaon. Baguio Tino Recovery Plan sa karon ang isa sa mga ginmando man sang administrators ng Office of the Civil Defense. Sini lamang nagbisita sa Negros si Undersecretary Harold Cabreros sa Negros. Pila sa iya ginkatuan among Dumaguete City, Bai City, kag Canlaon City sa Negros Oriental. Nagbisita man siya sa La Castellana sa Negros Occidental. Kalakip sa iya nga marching order suno kay OCD NIR Regional Director Donato Sermeno III ang pag-submit man sang recovery plan angot sa pag-igo sa Baguio Tino. Ang OCD NIR na ang magapamuno sini. Ang kada LGU mga submit man sang ilang nga recovery plan kag ang mga national agency ang mag-take charge sang post-needs assessment suno kay Sermeno. Sa piyakabahin wala man na specify sa General Appropriations Act ang pondo para sa Canlaon Recovery Development Plan pero may napain nga 15.3 billion pesos nga pondo para sa recovery sa mga LGU nga naigo sang kalamidad. Suno kay Sermeno, ginsiling ni Cabreros nga mangin priority diri ang para sa Canlaon Recovery and Development. Why specifically tumod ang Canlaon Rehab and Development Plan pero may ginhatag sila nga mga specific allocations for rehab and recovery sa mga LGUs. Which according to Yusek Cabreros, kay tagaan sang priority ang of course ang sa Canlaon, no. Kag sa number 1, sitwasyon sang landfill sa Bacolod gin-inspeksyon. I-SWIMS nagpasalig nga compact ang landfill sang syudad. Personal nga ginbisita ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya kaupo ding iban pagid nga mga opisyal ang sanitary landfill sa Bacolod City sa Barangay Felisa, Caina sang aga. Suno kay Gasataya, ginpatigayon ng inspeksyon agud masiguro nga hindi matabo sa Bacolod ang natabo sa sanitary landfill sa Cebu City sadtong Enero 8. Dugang pa niya nga dako na ang ginbag-o sang sanitary landfill ilabi na sa pagnubo sang kataason sang halabuyan sang basura kag sa paglapad sang alagyan. Suno naman kay Mario Sandil, ang operations manager sang I-SWIMS, ginatabunan nila sang volcanic soil ang basura kag gina-compact ini pinaagi sa compactor agud mapahugot kag mapabakod. Iyaman ginsiling nga sa 280 nila ka mga empleyado, 90% diri ang residente sang Bacolod. Dugang pa ni Sandil, ang cell number 5 ang inugduga nga area sa landfill. May budget nga 65 million pesos kag may kalaparon nga 2 ka ektarya. Iyaman ginpahayag nga magabuo sila sang 10 meters ang kadalumon bilang kabahin sang preparasyon sang bag-o nga cell. To
total nga ginbakal sa syudad, I think last year, 2 years ago, was 23 hectares or 25 hectares thereabouts, no? Ang existing landfill niya kasyudad is 7. So, kung i-collate po, all in all, there is more than 30 hectares ang landfill sa syudad sa Bacolod. Ang ating mga garbage sa taas kasi pag din natin ginawa yon, possible mangyari yun sa Cebu. No? Kasi wala talagang nakita namin sa investigation. Walang ganong soil cover yung mga ibang landfill. Kag sa good vibes matapos makita ang sitwasyon sa isa ka lolo sa Murcia nga nagabaligya sang native products para mapaeskwela ang iyang mga apo, isa ka negosyante ang nagkumpra sang iyang mga baligya kag gin-orderan pa siya sang handicrafts para dalon kag i-display sa Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Tawag nga may kaluoy sa akon nga makabulig. Ang mahal nga Diyos, way ko ginaginaw tatan pangayo sila nga mabuligan lang ko sa akon nga kaparido. Ginpamatian ang pangamuyo ni Jo Marie Abdos ang kahapon. Kaina, sangging katuan siya sang founder sang RU Foundred Machine Shop Corporation Incorporated nga si Ramon Oy Sr. kag sang iya sini nga pamilya. Nagpangompra sila sang iya nga mga handicrafts, halin sa mga bags, picnic basket, pugaran sang manok, silhig nga paypay kag lampshade. Ginpang bakal ini sang apo ni Ramon Oy Sr. nga si Adelaide. Nalingaw sila sang iya nga mga abyan sa iya nga mga handmade nga mga produkto. Umugit ang ginto ko sa akon ang Ginoo. Hindi, suli nung suli. Ikaw ang hata sa mga Ginoo. Kay Subong, wala na may gaubra sila kamot eh. Machine na tanan. Kaya ang mga mo ni dapat i-preserve. Si Jo Marie, ang 66 anyos nga taga-barangay Canlandog sa Murcia, nagapanghimo sang handicrafts. Sang una, ginalibod niya sa dalanon ng iyang mga produkto, pero sang mabali ang iyang tiil, hindi na siya makalakat sang malawig. Maayo lang, kay gitagaan siya sang pwesto sang LGU sang Murcia sa ilang nga pasalubong center sa may tabuk lang sang Lopez, Murcia. May 3 siya ka mga apo nga ginapaeskwela. Gani, samtang ginakompra ang iyang mga baligya, daw naurungan na lang siya. Hindi siya kapati nga sa isa pa lang ka customer, masobra na sa 11,000 pesos ang benta niya, halin sa kahapon nga 300 pesos. Sobra na ang sale. Sobra 11,000? Nakagi ka na binta sobra 11,000 sa isa kadlaw? Oo. Sa una? Oo, sa basket na kag may magtikilalag. Kung magtikalalag lang. Oo, magtikilalag. Kung wala tikalalag, wala nagkakatabo. Subong ya? Subong pa lang. Amo pa lang. Grabe. Kaya ikaw ginulog sa akon Ay, ng langit. Hindi kung ako inulog sa langit, naguba ang kalibutan. Ginpakapihan siya kag ginpakaon. Gintagaan pagid siya sa oportunidad nga makaganar. Ginorderan siya sa mga native products worth 50,000 pesos. Ang ini nga mga produkto ang dalon sa Maze Garden sa Bacolod sa Barangay Pahanukoy kag dito i-display, pero bayaran na siya in advance. Rate to sila matamat. No? Wala man bayad. No? Maybe siguro will buy it ready and display it there. Baklo naman sa inyo lakas para hindi ka na mabudlayan. Pero ipanyos na natin na puta ka tatungalan niya yung iya produkto. No. No? So matabo, kinanglan niya ko nung I think yung group ko diyan. Sa yun yung baryo, may kaobra sila sa iya obra. Kaya hindi siya kaobra, siya lang siya. His capacity on is limited. Hindi lang si Jo Marie ang nalipay. Halos tanan nga mga stalls sa sulod sang pasalubong center, ginbaklan sang ilang nga mga produkto para everybody happy. Nakigsugulanon man si Uy sa tourism officer sang Murcia nga si Estela Barbo para may baluan kung ano pagid ang pwede mabulig sa iban nga mga nagabaligya sa pasalubong center. Kag naghatag sang pila ka mga suggestions para mapaayong ilang income. Si Tatay Jo Marie, wala pa maudtuhan na narado na sang iya baligyaan. Nagpauli siya sa Canlandog para mapreparahan nga daan ang pinakauna niya nga bulk order. Hindi lang siya ang makaganar, pati ang iban pa nga nagahimo sa handicrafts sa ilang lugar, tagaan man sa oportunidad makaganar, kay hindi niya masalangan ang kadamuon sa iyang orders. Si sa kabaryo kan na sa konsolidante sa Balibaitan na sila nga mga tao.
Kahit daton mapadulog ulit ka na ng plaza. No? Di Dili nato ni tipo. may Dili nato tipuno. Di lang tanan tipuno natin. Kaya kung pila ang matag ni sir, ipakita ko siya nga amo man ang tanan nga. O, tipo, makot sa pila ka lang niya sa Quintabel. Excited na siya para ipaibaluon ang iyang misis kag mga apo sa maayong balita nga natabo sa iya subong nga adlaw. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Happy mata para kay Lolo / Tatay Joe Marie. Kag of course, sa iyang mga kaupon. Kag kita nag-shout out sa ating mga live viewers, Salvador Española, maayong gabi Digicast, maayong gabi Ma'am Barbara. Hi sir. Of course, kay Sir Romel Mahilom Galyo, good evening sa imo sir. Kag kay Miss Gloria Bantigue, good afternoon Digicast NIR. Kag Ma'am Barbara Mijares watching from Pulupandan. Kagamayan tong top 10 stories of the day. Tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.